Ginkwestyon ni Senador Jinggoy ang ginapahayag sini madasig nga dalagan sang kaso nga ginpasaka batok sa pila ka miyembro sang majority bloc sa Senado. Ini ang kasunod sang ginpasaka nga kaso nga plunder kag graft batok sa iya bangod sa ginaalegar nga involvement sa flood control skandal. Sa iyang statement, ginpahayag ni Estrada nga nakitaan sini nga mas madasig ang pagsaka sa mga kaso sa majority bloc halin sa nag-iles sang Mayo 11 ang liderato sa Senado sa diin ginbuslan ni Senator Alan Peter Cayetano si Senator Vicente Tito Soto III bilang Senate President. Antes kay Estrada, may ginrekomendar man ang Field Investigation Office ang Ombudsman nga pag-file sang kaso nga plunder, graft kag indirect bribery bato kay Escudero bangod sang ginaalagar nga pagbaton sang kickbacks nga 306 million pesos kag 280 million pesos halin sa nanuhay-tuhay nga flood control projects. Sa pihak ng bahin, una naman nga ginanunsyo sang Ombudsman nga malapit na lang ipasaka ang kaso nga plunder kay Senator Joel Villanueva bangod sang ginaalegar man nga involvement sa flood control kickback scheme. Sa pihak pagid nga bahin, may pending man nga preliminary investigation kay Senator Rodante Marcoleta bangod naman sa ginaalegar nga plunder, violation sang presidential decree nga nagadumili sang public official sa pagbaton sa mga regalo kag 3 counts sang indirect bribery. Sa bahin ni Estrada, ini na ang ikatatlo nga kaso nga plunder nga iya ginapangatubang. Kung balikan sa tong 2001, lakip siya sa mga ginakusaran kaupod sa yamay nga si former President Joseph Estrada bangod sang illegal witting o conwetting payoffs nga nagabalor sang 545 million pesos. Sang 2014, ginkasuhan man sang plunder sa Estrada kaupod kay Janet Napoles bangod sang ginaalegar misuse sang 200 million pesos sa Priority Development Assistance Fund o PDAF. Pareho nga ginakwit sa Napoles kag Estrada apang ginbasura sang Sandigan Bayan. Ang pangabay ni Estrada nga i-dismiss man ang 11 ka counts ang graft nga nag-ugat sa amuman nga kaso. Wala sang ginrekomendar nga piyansa sa kaso subong nga ginpasaka batok sa iya nga may kaangtanan sa alegasyon nga nakabaton siya sang 573 million pesos nga kickback halin sa mga proyekto sa flood control. Yari ang kumpirmasyon halin kay Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano. The criminal sets of information are now being formally docketed before the Sandigan Bayan. Following standard judicial procedure, we anticipate the immediate raffling of the case to determine which specific division of the anti-graft court will handle the trial. Once assigned, the designated division will conduct its own independent judicial evaluation of the records. If the Honorable Court finds probable cause, we anticipate the subsequent issuance of warrants of arrest against the principal respondents. The Office of the Ombudsman has recommended no bail for the respondents in this case. Likewise, the office will pursue whole departure orders for the respondents so as to preserve the integrity of the case in court. Si Assistant Ombudsman Miko Clavano.